asahi sang sudan. May nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyapon. Mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tumanagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula, nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DDX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DDX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compounds. Nga nagapanubos ang imo blood sugar. DDX 500. Garantisado. Epektibo. Aramis DDX 500. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. And I'm News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, alas 7:39. Ang oras, builog na ikinadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuilog man nga ikinadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Ginadulong man sa inyo sa Kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend full supplement for men kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kag subuman, ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Lift. Dare to switch, lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch, lift mode na yan. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Masubo nga Pasko sa mga 8 ka mga miyembro sang DPWH kag iban pagid nga mga naakusaran sa kaso nga plunder kag korupsyon bangod sang ghost project nga flood control. Ti masubo nga Pasko sa inyo ha. Kami ya maripay kami kay pangprisuhon na kamo nga mga kawatan kamo. 31 na lang kadlaw, Pasko na! K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Sa liwat, may gabi sa inyo, tanan-tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton magkauturan sa 180 ka mga barangay, sining aton syudad, sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa, kag isa ka Compone City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marubutan sa aton nga Paguragwan, sa Luzon, Visayas, kag Mindanao. Kag sa iban man nga mga kaparti sang mga kapungsuran nga nagamonitor sa ato sining nga pagpangalagad mas espesyal ato sining nga mga kauturan nga mga OFWs kag mga seafarers, mga bakasyonista. May gabi gid sa inyo tanan-tanan kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan
K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Sa liwat sa ato sining pagpangalaga mga ka K5, baliwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabari nga nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinanda mangikaupan man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters kay kang tanan sa ilang tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol K5 Kim Kaluyo samtang manging kaupon naton karon ang mga balita man ka information may kang tanan sa mga natipon nga mga balita man nagikan sa aton nga mga tagsa ka mga area of assignments nagikan sa ato sini nga mga tagsa ka mga K5 reporters mga K5 may kaupon naton karon sa bahin sang City Hall nagtipon nga mga balita informasyon nagikan sa K5 Jenny Kauyunan samtang mga balita man nagikan sa Iloilo Provincial Capital may kaupon naton mga report informasyon nagikan naman sa K5 Alex Escalante. Mga dalagko man nga mga balita kay informasyon nagikan naman sa K5 Karen Badilla kag subong man mga dalagko nga mga balita nasyonal kag international. Report sa ato nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Sa kinanda no po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman ang inyo K5 June Alojado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalaga mga K5, today is a Monday, November 24, 2025. Sa medyo maulano ng ato sining nga tiyempo, ara kita sa signal number 1 sang bagyo nga si Verbina. Mga K5, standby kamo sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Kagabi kuan madumduman sa aton nga mga tagparamati ginin kuha naton ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa kag nagambalang Pag-asa nga within 24 hours sa mga K5 may posibilidad nga magadevelop ang isa ka low pressure area nga nasiplatan mga area sa may area mga K5 sang malapit sa may area sang Mindanao kag ini ang mag-aagi kag manglaktod sa Mindanao padulong diri kag lapo sa area sang Western Visayas or Visayas area nga sa din nagdevelop ini sa isa ka bagyo tropical depression and typhoon category mga K5 ang ining si Verbina mga K5 no ining Verbina yung kon Verniba ang tawag karon ng ngalan niya ay daw kuan Verbina gid man Verbina ang iyan nga ngalan sa kuan sa samtang ra pa sa sagwa mga K5 LPA plan ni siya kaya kasulod ni siya sa aton sining area sang inang Surigao del Sur ang ining bagyo nga si Verbina mga K5. So gani standby kamo kay kuha naton kang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo kay ini siya ang magapanalasa kag labuton niya naman labay naman siya sa may Visayas area. So hindi man masyadok baskog ang hangin kaya mga K5 pero may chance nga makatumba man kahoy siguro kag ang pinakamasakit sining dalaya mga K5 nga kuan nga hangin or ang tubig galin nga ulan bla which is ang ato sining kuan nga ato sining National Disaster Risk Reduction Management Council ang nagapadala sang isa ka rin inang alert no ang pagdamo sang tubig mga K5 sa mga parts sang ato sining mga lugar di sa palibot sang syudad most especially sa may area sang Western Visayas kag Eastern Visayas halos Visayas area ni ang ginlakot yaman nga ginigo mga K5 sang sining tubig ulan. That's why kagaina sang aga may deklarasyon ang aton nga syudad mga K5 nga ang mga kinder kag grade 1 mga K5 ang wala sang klase
pangkabilugan halin sa mga public schools and private schools mga ka-K5. And beside that, sa buwas nga adlaw, no? May mga report kitang nabaton nga sa buwas nga adlaw daw ginkanselar naman ang klase ba. Ayo lang. Ay subong pa nga daan, ginhambal nga daan nga kansilahon ng klase. Ka-K5 boy naman klase sa buwas. Pangkabilugan halin sa elementary pagkadto sa college. Ay bangod mga ka-K5 sa sining bagyo kay sa ato sining latest kagahapon tilang taon ta karon na kay mga alas 8 matawag kita sa Pag-asa kay hibaloon naton mga ka-K5 kung anong latest weather report kay nangin bagyo na ining isa ka low pressure area nga nakita kagahapon nga adlaw. Ini siya nagdevelop na isa ka nangin bagyo kagangalan sinisubok karon isa ka ngalan nga si Tropical Depression Verbena mga ka-K5 V as in Victory. Kay ara na kita sa letter V tapos ng December. V alphabetical ni mong sunod siya W, no? Pagkatapos ang V, W, X, Y, Z. Kabay pa nga Y na Z. Hasta lang sa V. Kung may W, pagani kag X, kag Y, kag Z. So, silingon, mga 4 pak bagyo, 5 bagyo. May tsansa nga magsulod. Diri sa aton mga K5 sa Philippine Area of Responsibility kon PAR naton mga K5. Kani sa ato sining mga ta para matisar makauturan no standby kamo ha. Ay karon dugay check naton latest with the report after 8 o'clock kaya mo ning latest nila sa mga hatag nga medical bulletin. Daw kwan ba daw pasyente ba? Weather bulletin, I mean, mga ka-K5. Ang latest weather bulletin, ang mahatag mga ka-K5 sa ato sining Pag-asa weather forecaster diri sa Iloilo Pag-asa mga ka-K5. No, standby kamo ha. Lasta na to nagkaroon diri sa ato sining pagpangalagan samtang sa iban pa naton nga mga balita informasyon diri kita sa mga dalagko na nga mga balita kag informasyon na gikan sa aton sining ato sini nga mga K5 reporters ang pila ka mga headlines karon nga aton pagatalakayon sa mga dalagko nga mga balita informasyon nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa ato sini nga pagpangalagad mga K5 diri kita karon sa aton nga mga headlines. Iloilo Provincial Police Office may mga ebidensya na batok sa mga nagapadala sang bomb threat sa mga eskwelahan sa probinsya sang Iloilo. Lalabot nga may mga ebidensya na may ara na mga K5 nga paidalom na sa kustodiya sa aton nga mga pulis mga K5 kag ipaidalom pag sa dugang nga investigasyon ining isa ka personalidad nga sa diin dakop sa ato sini nga mga pulis kay surrender sa iya mismo nga utod kaya ang utod ya suno sa informasyon ang iya nga Facebook account mga K5 amo ang gingamit sa sining sa sinisuspect ang Facebook account yung mga K5 sang utod ya amo yang gingamit niya nga ginhimo nga amo ang gingamit niya agol nga magpadala sang bomb threat mga K5 sa isa ka eskwelahan sa probinsya to be exact is ang Banwa sang Uton labi ng Uton National High School. Kontrobersyal pangadahanan nasyonal ang Uton National High School bangod sang kaso nga sang kaso nga pagpangharas, sexual harassment sa mga kalalakinhan tong mga kabataan. Mga K5 sa sining mga maestro kag mga manunudlo to sa may Uton National High School. Pagkatapos padalaan nyo pa bomb threat. Yo dapo gabilik sang ilikid. Mga K5. So amo ni ang balita kag informasyon. K5 nga sa din kasala lagi na mga midyaman mo sa bilog nga probinsya niya dito dapit man. Mandugangan pagid nga may ang mga pulis daw pamatyagan ko daw na intuan pasang isa man ka media entity. Kagini mo pating media entity K5 na naging patalang ya patong aton nga mga pulis. Pamakuton mga pulis pwede na to sir arin man disenyo de. Sabat sa pulis niya why ideal niya gasigi pa imbestigar ta. Katapusan gliara na sila kustodiya kay man nga in control sila sang sining koribod nga reporter to sa piyak nga. Nagbinutig pa pati pulis kay in
tawag naman ginhimo naman nila nga butigo ng pulis. So, may lang gani kaysa ngulihin na diskubrihan. Nga ara, gimangali matuod, gimangali informasyon. Pero nagpaayaw-ayaw na to yung interview tong kuribod magka-K5. Ano na gina-control sa mga pulis na to? May ginaano naman, ginabikaan mga pulis na. Buot ko silingon magamay kita nga bikaan, di literally nga nagabika. Buot silingon, ginakuha niya vlog, ginabarakangan niya mga pulis. Amo na buot ko silingon na. Hindi na siling literal, yung nga nagabika na siya. Pero kung gahi mo, ima na sa tinulabot na mo. Ay, kalain! Gani standby sa aton nga mga tagpa na mati kay diri sa syudad may nadakpa naman na kuan man to 15 years old. Katapos adto daw nag-uluntat ang mga dungol nila. Kaya ang ila sini daw gin copy paste man nila gani kuno kay ilisa na maliwat ang mga wording. Ang mga tinaga bla kagamo pa ipadala sa mga kundi-indi itong maskulahan nga trip na trip nila. Amo maning natabo tos may banwasang uton. Mga ka-K5 nga sa diin ang banwasang uton magka-K5 sila naman to may ato naman to nadakpan do isa ka 19 years old nga former isa man ka estudyante dira sa Uton National High School pero naguntat na mga ka-K5 way na nagpadayon sa pag-eskwela. So no sa utod bangod kay do medyo may gamay kuno nga aladyason sa iya nga kuana. May gamay nga aladyason sa iya nga pamisaron na sa malipot nga sugilanon. Kung sa mga salakyan pa o kung sa mga makina K500 halog ang tornilyo. Sabi niyo may gamay nga aladyason sa iyang paminsaron. Sa malipot nga siguranon halog ang tornilyo sa iyang paminsaron. Amo na rason magka-K5 nga ang iya nga pag-insindi joke lang. Paano naging sila nga may kasuguan kita wag gid si insindi nga may ari kita sinatawag nga backbam joke. Ka-K5 nga mapriso ka, mabilanggo ka sa mga kasubong sini nga mga bagay. Ang report kay informasyon nga ning subject o kung suspect man ka-K5, ang gin-report nga isa magani ka vlogger. Vlogger sa K500. May ara pa sa gani nga mga followers nga daw sobra pa 50,000 ang mga followers siya mong. Mahilig sa iyang mga vlog, ang mga vlog yung mga K5. So kalabanan gani mga joke man. Dako may nga followers mako mag 50,000 dako na nga followers. Sa isa ka ordinaryo nga tao mga ka-K5. Hindi ba na? So ti magamo na mag 50,000 mga followers tapos i-post mo sa Facebook mo. Hindi gani i-PM mo ang mga amigo mo, mga friend mo. Kaghambalo ang magka-K5 nga mo na. Ikaw ang nag-bomb threat. Hindi ba? Ari na, sugod sa to sang may nag-surrender diri sa syudad sa Iloilo. Di surrender ka guardian niya, kag subong sa may probinsya naman. Daway na ko kabati nga may bomb threat paliwat, no? Nauntat naman doon na dula naman, no? Pero tayo pamangkot na to na mo niyo. Di may duha na, Di damo-damo, sobra na 50 mo. Mga 49 ka bomb threat ang nakita ang nakuha ng na-record. 49 ka bomb threat ang na-record sa bilog nga syudad kag probinsya sa Iloilo. Mga ka-K5, sang nagligad nga simana. 49 kulang na lang isa ka bomb threat 50 na. Mga ka-K5 amo lang ni sila nga duha ang sa probinsya isang taga Banwasang Uton. Tapos ang isa diri sa may syudad ang taga Fort San Pedro National High School. Amo lang ni sila nga duha sa 50 o sa 49 ka mga bomb threat. Mga ka-K5 patik mo sina. Buot silingon kagang ila gani ni mga ka-K5 ning duha nga ini. Ang isa ka 15 years old o kon 15 anyos ang ambalyagin copy-paste niya lang kagin ilisan ang mga ngalan kag ang mga tinaga dito kag kung ano ang mga ngalan sa mga eskwelahan din pangilisan niya. Amo man ni ang panaysayon sang sa probinsya nga 19 years old nga suno sa informasyon mga ka-K5 din ilisan man gin copy-paste man lang kagin ilisan sa malipot nga sugilanon kung copy-paste ini ang buot siningon kay 500 may ara gid ya sang naghimo sina nga ginhalinan nga siya gid ya ang original mga ka-K5. Kaya ang ila niya kay 500 copy-paste ni buot siningon hindi niya original. Di ba na? Pirated lang ng ilaya. Dapat ang pangitaon ng original.
Ti ko mo kay natapos na ining bamfret ni naguntat na mga bamfret naton. Ang mga bamfret nga ini naguluntat na ini. Ano? Quits na lang dayon. Tambali nga tiyo, kaya quits na ta. Why na ta kay tapos naman na why naman kami na paymunong lang kami Nga sa diin, pag once nga hindi ini mapinahan ang ining mga tao nga naghimo sini sang linabutaw nga klase ka bomb threat nga ini. Mga ka-K5, mabalik kag mabalik ini gihapon ang aton problema. Subong madula ni. Kung wala sang may mamustrahan o kung masampulan mga ka-K5 na mahatagan sang sampul kag mapinahan, mapabilanggo o kung mapapriso ang mga nagahimo sang katuntuhan nga kasubong sini. Sa gihapon, masagsag ang batasan nila sini, magasigi-sige malangyapon kag may posibilidad nga liwaton naman nila ini. Likat-likatan pila kadlaw, likat-likatan pila ka semana, or likat-likatan pila ka mga binulan, mga ka-K5, may posibilidad nga ilaman gihapon ini nga pagasulit-suliton kung hindi ni sila madakpan kag mahatagan sang pinalidad. Amo na kon nga ang gusto naton mga ka-K5 nga dapat mapinahan gid, dapat mabalan gid, kag mapinahan gid kung sino ang matutuod kag original sini. Kay kung aton lantawon mga ka-K5 ang pahayag sining duha nga mga nagkaladakpan nga ini, wala sila yasang originality. Puro ni sila tanan yang nga mga pirated. Pirated sila po silingon. Mga ginpang pirata lang ni nila ang ining mga bomb joke nga ini. Ining mga bomb threat nga ini, ginpang pirata lang nila niya. Po silingon may naghimo gid sini kung may nagbalay gid sini. Mga ka-K5 sang sining original nga bomb threat nga ini, nga amo ni ang gitunaan nga naglalapta sa bilog nga social media kag nag-asod-asod nga nagsinulod sa mga nagkalain-lain nga mga eskwelahan kag sa isip-isip naglabot ini mga ka-K5 sa 49 tanan ka mga bomb threat sa sulod gid lamang sang isa ka simana. So gani standby sa ato sini nga mga tagparamate istoryahan ta karon. Paano to na mga follow-up report kalakip na mga investigasyon kag mga interview nagikan sa aton nga mga patrol reporters with K5 Kim Kaluyo. Kay may ara kita nga mga interview sa sining mga subject mga K5 sang nagpatigayon or ginsurrender sa nga utod mga ka-K5 nga gin-report nga mo ini ang nagpalapta sang bomb joke dito sa may or bomb threat sa may area sang Uton National High School. Pero ti Uton lang niya mga ka-K5 hindi kami kumbinsido. Bisan ako mismo hindi ko kumbinsido. Personal ko personal kong opinion. Hindi ko kumbinsido nga siya lang ni isa ang nagpalapta sang bomb joke o kung sang bomb threat nga ini. Kag amo man tong sa may Port San Pedro National High School mga ka-K5 hindi ko kumbinsido nga amo ni sila ang mga nagpatigayon or ang pasimuno sang bomb threat kay ini. Kay kunin mo lang tawon mga ka-K5 inang hamba nila yung mga ka-K5 nga kuan mo nga isa ini ka gin copy paste lang nila mong kaga nga ilaya joke malang mo diba nga pagit kang isa to kung pasugiron tong magulang medyo may gamay to nga halog nga sa tornilyo to siyempre abiya lahog-lahog lang si kabalong nagka-create na sa isang panic. Naka-create na saya sang pagpanik sa ato sini nga mga pumulumos, especially sa mga ginikanan ng ilang mga kabataan na to permiga palapit sa eskwelahan tapos gulpi lang. Mauntat ka madeklarar ang eskwelahan nga wala klase. Balik-balikon mo naman to sa eskwelahan kasugaton bata mo. Labi na sa mga elementary kag sa mga kinder. May lang kayo mga high school ya mapuli matomato kag mga college. Nga elementary mga K5 labi na mga kinder. Ilang lano gina sugaton sa ato sini nga mga ginikanan. Di ba? Karon diri sa ato sini nga pagpangalaga diri lamang sa K5 Night Watch.
Samtang sa iban pa inaton nga mga balita, sa iban pa nga mga dugang nga mga balita, malapit to nga sa milyon ka pesos nga balor sang suspected Shabu. Na-recover sa number 1 nga barangay Kagawad sang Banwa sang Haniway. Oh, Maria Ihunis, tigarapon Santisima. Barangay Kagawad ka pa naman, yung sagi ka pa imo ikabaligya Shabu. Sang una, sang tiyempo yung Tatay Digong, barin man, balik naman tayo Tatay Digong. Ambal naman ka mo daw, sira ka nga plaka dyan. Grabe gini siniyang pag-idolize mo yun sa kay Tatay Digong. Ti sala ko na background kay gina-idolize ko sa Tatay Digong. Frankly speaking, mga kakifay, idol ko sa Tatay Digong. Totoo ginaya, personal ko na ya ha. Hindi magkamuya magpabor sa ako, nga idolize ko si Tatay Digong. Iti bahala ka mo, damayara magkamukagulingon yung opinion. As a inang private citizen, as a Filipino citizen, mga K5, saka mo sa mga presidente nga nagyan ko, sang pagkatao ko sa kalibutan, mga K5, ang presidente nga nabdan ko, amo si Ferdinand Marcos Sr. O si Ferdinand Idralin Marcos, siya ang nabdan ko nga presidente. Pero, mga K5, 1972 ko na taon, nakakasi Marcos daw 1986, hindi bla? Sa pagka-presidente, ang tatay sang presidente Tasbong, 1986, ang mga idsa revolusyon, di bla? Now, mga ka-K5, pala edad ko sa tuman, mga 8 tuig. Mga ka-K5, mga 8 tuig, edad ko. Amo to nga time, dumduman ko na yung may ang presidente ng Marcos, hindi bla? Tapos ang nasunod siya, si Sinogani, si Kure. Amo na to, gakanta na ko to sa una, sang kabatisang kanta sa una nga happy song. Ang inang happy song, everybody dancing on the beat with the music in the IC. Let's get little boys, come on and see. Happy song, everybody. Ang makabalo sina nga mga kanta, mga K5 ng mga 1970s man na tawo man Ako sa unang nga kanta, kasi nagbulo si Cory. Kung nagbulo si Cory, presidente, ang among nga kanta sa una mo ni K5 Andreo, ginimo namon. Kinbalay namon, ano panawin sa nagani ng komposo. Everybody, saka salubi, kon madakpan, singgit lang kay Cory. Di ba, Andre? Amon kanta kay nga sa amon nga pag-insindi nga siyang pagpungko ni Corazon Juanco Aquino bilang presidente. Siya ang mangluluwas namon nga mga pumuluyo, naton nga mga pumuluyo diri sa una. Iti nakulong kita sa rehimeng Marcos ang una mong sa tiyempo nga marsyalo. Pati mo na to, nag-uso na to, everybody, saka salubi, kon madakpan, singgit lang kay Cory. Aragay. Sa mga ka-K5, hasta nga pagkatapos ni Cory, sino ganyan bulos na yun? Si Ramos. Amo na sang enkwentro, mga 1990s, 92 na. Ramos kontra Miriam Santiago. Mga ka-K5, napirdi si Miriam. Nagdaaw si Ramos, pero dito sa Mindanao, gindayaan to siya. Mga ka-K5, supposedly si Miriam, tani presidente, tas ang tiyempo ni Tabako. Galing kay pag-abot dito sa Mindanao, ito tali blackout nila to, pagwa sa resulta, mga ka-K5, pierde na si Miriam. Kag amo na siya ang first nakon nga pagbuto, kag ang first nakon nga gin-exercise ko ang akon nga kinamatarong agod sa pagpili sang leader sa aton nga gobyerno, mga ka-K5. Doon ko na 1992. Ang akon nga ginbuto bilang presidente is Miriam Defensor Santiago. Galing na pierde sa kay Tabako, kay Fidel Ramos. Sunod, sa kay Ramos, hindi bla si Irap dayon, no? Pagkatapos ni Ramos, si Irap, kay si Irap sadto, amo nangin vice president ni Ramos. Ito ba nyo? Napierde si Divinisya. During that time, si Divinisya, amo ang nagpapili presidente bilang, or vice president, amo ni siya magka-K5 ang nagpapili bilang running mate ni Ramos, si Joe Divinisya. Si Joe Divinisya during that time, speaker. O hindi bla?
So nagdaog si Ramos na pirdi si Vinicia pero nagdaog naman nga Vice President si Irap Estrada. Then nangin chairman mga ka-K5 sang PAOK PAOK TF no. Chairman sang drugs si Irap. Amo to nagsikat dugang si Irap kay kada libot sa mga kada may mga raid ang aton nga mga pulis ara siya nagaupod mga ka-K5 pangdalasdas kag panglaga sa mga drogista sa unang nga time. So amo na si Irap hasta nga pagpungko pagtapos ang term ni Ramos nagbulo si Irap siyang nagpresidente kag ang nangin vice presidente naman mga ka-K5 amo ang si Gloria Macapagal Arroyo. Hindi ba? Siyang vice president naman. Then gin idsado siya gin kudita. Ano ganito, impeach. Pag-impeach siya, wala madayon ng impeachment siya kay ang ginilanan sa to, isa ka sobre bla to. Nga hindi pag ipabuksan kay daw ato kuno tong mga ebidensya sang iya sini maka-K5 nga inang bank account o kon mga tinago a kwartas bangko. Kaya ang iya nga abogado sa to, pertikalabding abogado si Estelito Mendoza. Kaya mga ka-K5, wag ito mabuksan hasta nga nagrebuilde ang tawo, nagmarsas dalan, kagin pa, laya si Irap mga ka-K5, kag nagbulo si Gloria Macapagal Arroyo. Hindi bla mo na, daso naglagan liwat si Gloria Macapagal Arroyo, nagpapili liwat bilang presidente. Nagdaog na maliwat, pero may kontrobersyal naman to. Ang kontraya to si Fernando Poe Jr., si FPJ, kay 500. Tapos dito naglusot ang balita parte sa ano ganito. Hello Garci. Duman nyo? May Hello Garci sa una kontrobersyal. Sa tiyempo nga to. Tapos naghambal yun si President Gloria Macapagal Arroyo sa iyang television. Nagamasa mo na K5 Andre Ambalyo. I am sorry. Why nagakipot ang baba ni Kwan mong ni President Arroyo kung maghambal mo. I am sorry. Hindi ba? So muna, pagkatapos karon mga ka-K5, amo na dayon. Bulo sa kay Cory, sino gani dason? Amo na nagbulo si Noynoy Aquino. Ikaduwa na nga Aquino nga nagpresidente mga ka-K5 pero wala gyapon balang kung sino patay kay Ninoy Aquino. Hindi ba? Tapos sa pagtapos ni Ninoy Aquino, amo na ni dayon nagbulos na sa Tatay Digong. Sa ila tanan-tanan nga mga presidente nga nag-alalagi mga ka-K5, sa kay Tatay Digong ako yan nagbilib. Nga! Ano ang mga ligasiya ni Tatay Digong? Mga ka-K5, aperte. Ang ginapaminsar ko lang yang mga nahimo nga kaayuhan sa aton sini nga pungsod number 1. Ang mga sunoy sang una nagatarong. Isa na sa mga ka-K5 no. Buot silingon, disiplinado ang tao sang una sang si Tatay Digong nga pungkod, disiplinado ang tao. Kag bangod sang iya nga paggamit sang ginatawag nga political will kag may dating may authority. Ginapakita makakipay ang pagka-authoritative nga klase sang personalidad sang presidente. Ano ang nakita naton nga ang nagapati ang tao? Ano ang mga pamatuod nga nagapati ang tao sa iya? May pagrespeto ang tao sa iya. Wala labot nga may kahadlok, may pagrespeto. Ano? Number 1, paghambal Tatay Digong niya kada December sila niya hindi ka mo palupok ka mga firecrackers ha, sabi san diin lang ha. Na-experiensyahan mo ni kay 500? Paghambal ni Tatay Digong nga sila niya kada December may lugar nga dito lang ka mo makapalupok para hindi ka abala sang tao sa palibot. Ya dito kamo siniya sa kuano sa upino sa may plaza to dapito sa may mga kahilamunan to dito mo palupok to. Mga ka-K5. Sang una kada Disyembre dumduman ko gini. Man midyaman ako mong sang una kada Disyembre mga ka-K5, ang mga pulis sa bilog nga Pilipinas ginapapila ka ginapa-report dito sa mga headquarters nila. Diri sa aton, ginapa-report diri sa Campo Delgado. Anong ginahimo? Mga ka-K5, ginapangbutangan busal ang punta sa ilang pusil. Dumduman mo kay 500? Ginabutangan busal ang punta sang pusil
kag pirmahan sang mga pulis nga na-authorize nga magpirma. Pagkatapos mga ka-K5, pag once nga mapirmahan na, kay ang rason dire nga ginapapirmahan para nga kung once nga mawasak ang ining ginbusal nga masking tape sa punta sang kanyon sila Posilbo at Silingon, nagpinalupok sila sang December 25 o 31 bilang pag-celebrate sa New Year. Hindi ba dumduman nyo? Sa malipot nga sugilanon, wala sang kahadlok kag wala sang respeto ang mga pulis sang una sa nagakumand sa ila. Kay nga ang kinahanglanon pa mag-abot sa punto nga butangan busal ang mga pusil nila. Hindi ba? Sang tiyempo ni Digong, mga ka-K5, kabati ka mo ginbusalan ang ilang mga punta sang kanyon? Wala. Ikaduha, hindi ka pwede basta-basta makapalupok sang imo nga mga firecrackers bisan diin-diin lang. That's why nga gamay-gamay kagamay katama ang insidente sang mga firecracker incident nga ini kada December 31 hasta January 1. Ini bla? Amo lang na isa lang kasimple. Ang akong na ginabalik sa inyo, mga ka-K5. Ang mga barangay tanod, ang mga barangay kapitan nga mga adik sang una, mga abogado, mga maestro, mga doktor, damo-damo sang una. Mga ka-K5 nga mga adik. Halin sang sang una pa to sang 1972 nga pagkatawo ko hasta subong. Subong lang ko nakabate sa tatkay Chimpon Tatay Digong. Nga ining mala sobra pila ka milyon nga mga tawo nga mga adik nag-surrender sa aton nga mga pulis ka nag-ako nga sila mga adik kami. Pwede makaparehab kami. Di ba? Diri sa Iloilo, damo-damo may mga kapitan ganit nga adik sa una nga nag-ako nga adik ko. Di ba? Nag-surrender sa pulis. Sa tiyempo lang na ni Digong nga ang mga butigon, mga ka-K5, nag-honest. Di ba, K5 Andre? Kabati kabalasang pinaka-kontrobersyal nga dalagko nga mga pagpangawat sa kwarta sa kaban sang gobyerno sang tiyempo ni Digong. Pareho sinisang natabo subong nga trilyon nga flood control project nga ghost. Mga ka-K5, hadlok sang una. Ang mga tao, ilabi na gid ang mga aras sa gobyerno na hadlok. Kay base, bala samtang gahambal-hambal ka sa mikropono, samtang naga-flag ceremony, kamo bala K5 Andre, gulpi lang bala, may matupa bala sa agtang mga bala. Duman mo? May ara nga naga-hambal to, naga-flag ceremony sila sa di nga banwa ganito man. Mayor, nasangkot sa illegal drugs ang iyang itsura, ang iyang ngalan. Gambal sa microphone, ga flag ceremony sa ilang munisipyo. May tumupa mga ka-K5 nga bala sa oyagtang itip. Mga ka-K5. Tiway matang hambal nga si Digong to nagpapatay. Hindi ba K5 Andre? Basta may pagrespeto kag may kadlok ang tao mo ning nami nga kinanglanon sa aton diri sa Pilipinas. Ti karon. Subong mga ka-K5 amo ni natabo. Mga tiyempo ni Digong so hindi kayo hambal nga ikaw Digong ka si Trillanes so na grabe nga hanot hambal nila manong patay si Digong tani una patay si Trillanes Trillanes gahanot siya pirmi mong di ba kay 500 ti wala man way man siya mapatay hambal ka mo manong patay si Digong manong patay si EJK kung kontra kay papatay ka tani si Trillanes tani na naitip na kaya mo na pinaka-numero 1 yung nga kwan hasta mga tato to ni Basti to kag mga tato to ni kwan gin panglawag ya hasta si Digong hasta subong gani patay siya wala man sa pagkamatuod lang ang parte sa ginahambal nga EJK mga ka-K5 ginhambal nga ginapamatay ang mga drug personalities wala ginhatagan tsansa kung wala ni sila ginhatagan sang tsansa mga ka-K5 nga ang damo-damo sa mga nagsurrender nga mga drug personalities kagin gastuhan sang gobyerno nga ipangrehab
Di ba lang ginatagan sila sang second chance, ginatagan sila sang tsansa nga magpangabuhi sang tarong? Ginpanghambalan sila ni Tatay Digong nga may pagtalarong kamo, pagbalik kamo sabak sang gobyerno, pagpalahimonong kamo, pagtrabaho kamo sakto, pagpangabuhi kamo sang pagpangabuhi kamo sang patas. Hindi kamo maghimo sa mga kriminalidad. Ginpang sa pupo silang Tatay Digong. Kami gani sadto mga kakipay, gasunggod mong gilalain kamo sino, gasunggod kami nga mga gasunggod kami iya nga mga formal nga mga tao, gasunggod sa kay Tatay Digong nga Bakon mo, matrabaho kami patay-patay, matrabaho kami tudo-tudo para maka-income kami, para makapangabuhi kami sa insakto. Pagkatapos, mabayad kami sang buhis. Pagkatapos ang buhis namon, kwaon ni Tatay Digong kay igasto to sa mga drug addict ko, mga kakipay. Igasto sa mga drug addict, pagkauno ng mga addict, hatagan sang programa, kanon sila, gaan sila sang business o negosyo para makabalik sila sa sabak sa gobyerno, para nga magtarong pangabuhi nila, para magtalambok sila. Ginpakaon sila Tatay Digong. Nga ang ginapakaon sila ng Tatay Digong, halin sa aton nga mga formal nga mga tao nga nagapangabuhi ang buhista, ginbayad sila, ginpanghatag sa ila to para nga magbalik sila sa sabak sa gobyerno. Hindi ka magsunggod sila. Saguna kasunggod pa kita. Ano is Tatay Digong man? Kaya ang punto naton, simple malang mo. Naagisugo ka mo namon nga magsuyop sa buhaw. Hindi Blacky 500? Huwag kami nasugo sa inyo nga magsuyop sa buhaw. Huwag kami nasugo sa inyo nga magbaligya ka mo sa buhaw. Huwag kami nasugo sa inyo nga mag-addict ka mo. Nga kami magasto sa inyo nga rehab. Hindi ba na punto namon? Pero sa nguligi din sindi taman. Tungod, kaya ang gusto yung Tatay Digong sadto, ubuson ang tanan-tanan nga magbalik sa sabak sang gobyerno, hatagan sang second chance. Tapos, pailan nyo kaso, inang violation sang ganitong kaso ya? Mga kaki-5, no? Human rights violation, EJK, pagpamatay, tiga balato sila sa pulis, alalain sila pagpatsyon. Ano gusto mo? Ang pulis pa mong mapatay? Kagsa nga mo sa tunga tiyempo, damo-damo sang matarong nga mga pulis. Ang iban nga mga pulis na nag-abusar, nga nagahimo sang EJK, dumduman nyo? Pinanghaboy sa Mindanao, ang iban pinakakas, ang iban ginpangtaltal sa ila sininga pwesto. Diri sa Iloilo, I attest that. Balaan ko na diri sa Iloilo Province, Iloilo City. Damo-damo sa mga pulis diri nga pinangtaltal sa serbisyo. Mga kaki-5 bangod nga ini sila ara sa sindikato sa illegal nga droga. Kag amo ni sila ang nagapamatay kag ginapasibangod nga kuno abi. Amo ni sila makaki-5 ang mga EJK, pero sa pagamatuod sindikato sila nga mga pulis nga ginapamatay nila ang ilang nga mga kontra nga mga sindikato man kag ginpasibangod sa gobyerno. Damo-damo sa pulis nga pinangkakas ang una, hindi ba? Ano pag mga ginpangha? Hindi ba la? So, ang ginhatag ni Tatay Digong sa inyo, grabe. Nga tsansa. Hindi ka sila nga tanan kamo, pamatyon kamo. Di kung pamatay kamo, tani pilak milyon na kalamatay man nga. Damo-damo sa mga surrender ng mga adik mo. Dumduman nyo? Mga kaki-5, minilyon ang mga nag-surrender nga adik kag history ina sa Pilipinas. Nga siya lang ang presidente nga nakapasurrender ka nag-ako sa mga butigon nga mga adik. Ang mga adik way naigalako nibla, niya way kuya gabaligya siya, buhon niya gihigop lang ko. Pero hindi pa namang surrender, pero sa nguna ay surrender niya, pwede ko parihab. Damo nagtalambok sa una, mga tricycle driver, pasinsa sa mga tricycle driver. Hindi man tanan, may mga tricycle driver, may mga matarong, pro halos kalabanan. Kupos ang ilang mga guya sa una. Pagkatapos, pagpungko, Tatay Digong, gulpi lang talambok. Kaya kilala gani ko, silingko, kupos guya mo sa una, silingko, sumong tambok ka na. Yaman na tabisyo mong nagbalik ta sabak gobyerno. Damo siya nagpasalamat sila. O hindi ba la? Subong mga kaki-5, ano karespetado sa aton nga pungsod? Pati aton presidente ginapasibangdan nga bangag. Ang malain pa, mga kaki-5 kayang nagapasibangod nga bangag ang presidente, ang utod niya pa. Kayo bla na, mga kaki-5. So, amo nang ginambal ko ti subongaryo. Barangay Kagawad naman, number 1 nga barangay Kagawad, nagabaligya sang Shabu. Amo na namitan nyo?
Ipapriso nyo si Digong Duterte kay kapanglagas sa mga drug addict. Kay gusto nyo nga pati mga barangay opisyal, pila ka mga opisyal sa gobyerno, mga adik, mga bangag, nakabaligyaw makon mo minilyon-milyon, nga balor sang sabo ang na-recover, sa siring isa ka number 1 nga barangay Kagawad, sa isa ka barangay dito sa may banwa sang Haniwayo. Minilyon nga balor mga ka-K5 sang sabo ang nadakpan sa iya. Tekos Tatay Digong ni Kapungko subong, barangay Kagawad hindi maghimo sa kasubong sini. Man nga balaan niya nga daan kakuwas yung mabalaan sa nga nagaguba sa puturo sa ngaton nga mga pumunuyo, most especially sa mga kabataan. Laban-laban, may posibilidad, may pagkalalagyan ka. Ang imuon malan na si mo, tuktukon ka mo. Kagambalon nga ti, pwede yung tatan mo na. Pag sige, pagigani, ti bahala kayo mo na kung matabo si mo. Sang una nga tsimpong ginakakulbaan naton, mga ka-K5, sang hindi pa si Digong Kapungko, nakulbaan kita, nga gulpi lang labayan kita, kag snatch, hold upon, bangod kay bakal man na sang syabo sa mga drug addict sang una. Pertik na mo damo, sumbidri sang una sa syudad sang Iloilo. Dumduman nyo? Tapos, sang nagpungko ni Tatay Digong, lain naman, nagbaliskad. Ang mga matarong nga mga tao, makalakat sa dalan, mga ka-K5 nga wala bulo balikid, sila nga free katama sang pangabuhi ko tawhay-tawhay. Maglakat ko sa dalan, pwerte katawhay, bisan dulom ang dalan, waay ko sang may batyagan, nga may magpalapit sa akon, ka magtutok sang kilid ko, kay hundapon ako. Waay ako sa may nabatyagan, nga nagapungko ko sa jeep, may nagasnatch sa akon. Sang tsimpon Digong. Subong ya mga ka-K5 lang tawa nyo. Balik naman kita sa kakugmat nga kung hindi pa makapuli bata ta sa tion sang kagabihon. Mga tag alas 6, alas 7 sang gabi di pa kapuli bata tali sa eskulahan. Nagakakugmat na kita kay base kung tabo sa iya. Mga ka-K5 kung samtang nagapauli base na tripingan sang adik. Kag wala labo sila pinakamasakit amo ni ay. Pinakamasakit amo ni ay. Sang ang may ara nga natabo nga babae nga nagakatulog dalagita mga ka-K5 16 anyos nga katulog sa balay niya, abiyas safe na siya kay katulog sa balaya, katapusan sinulod pa sang adik kag ginhimuslan kag ginpatay. Dumduman niyo tubungan kag ang latest nga bagulang ginyo 7 ka tuig nga bata nagasalig ang lula, gasalig ang amay, nga arama lang sa ila balay. Mga ka-K5, igo masapon, narasunod si Arna, nasunod pa sa sako, ginhimuslan, kagin patay, ginkuga pa. Diyan mo na nanamian nyo, mga ka-K5. Namitan ka mo sina. Sus Maria Ihunes, na anong klase ka mga utok, inyo naman. Utok pulburon. Naunod na lang yung mga mo sa mga anti-Duterte, siling nila kung magpanaog si Bongbong. Hindi sila gusto nga magpungko si Sara, mga ka-K5. Tinanamitan ka mo sa milyon-milyon, kag bilyon-bilyon, kag trilyon-trilyon nga mga ginpangkawat sa mga nga wala nahadlok sila, kaya nangawat sila, way sila nahadlok. Terrible nga pinangawatay ila, kaya way sila nahadlok sa presidente. Ikaduha, ginatawag pang presidente taga-bangag. Ay Maria Ihunes. Tapos may harap pang nagambal nga sila kung magkagahalin gid man sila nga si Bongbong. Dapat hindi si Sara ang mapungko niya, dapat papungkuan ta kay kung sino to. Ano kamuway kamo galantaw sa konstitusyon? Kung ano nakabuta sa konstitusyon na muna dapat ang sundon. Mga ka-K5 kay hindi sila kay Sara. Kaya hindi kamo kay Sara kay nga mga bangag kamo. Dapuga, bilik sang ilik ya. Minom tanay bla klinika di taste pa barit kag may tisibla. Para nga magdula-dula ni gawang inyong mga high blood na kag mga kwan nganon high blood na kamo daw. Kaya dugay pagbalik ta mga ka-K5 istoryahan ta na maliwat ang AX. Sabi nyo lipatan ko ng AX ha. Ngi nyo. Sabi nyo malipatan ko ng AX. Hindi na duy. Mga ka-K5. Ario.
Mga ka-K5 na amonia pero sabi ko mga si Digong Gapungko sinibilang presidente laban-laban ari na di sa syudad sa Iloilo subong mga ka-K5 kang nagapanampa sa mga barangay kapitan nga mga kawatan. Kung si Digong ang presidente subong laban-laban ning mga kapitan nga ini nga mga nagpangkwan kag napamatud-an nga mga pangkawkaw nagpangkaltas ang kwarta sa mga pumuluyo ginapanagtag sa mga pumuluyo ginkaltasan niya laban-labas tatay Digong ari na di pinatawag yan na tanan nga mga kapitan mga ka-K5 pirang tampa isa-isa. Namduman nyo mga pulis nga mga kwan nga mga pulis nga mga kuratong pinatawag aking paparidres kay pinanghambalan niya kamo sa niya ano kamo gusto niya sa niya muniton nga dito kung sinidalo kung mabuhi kamo tuti ka luwas kamo pero kung mapatay kamo dati amo ng silot sa inyo nga mga tuntok mo. Namduman nyo na nga mga pulis nga mga kuratong mga pulis nga mga dungol pinang kwan niya ginpang-asa niya to sa Mindanao mga K5. Ang iban pinang kakasya sa serbisyo na kung mga Digong ang presidente subong laban-laban ng parte sa AX ne laban-laban mga ka-K5 ang parte sa AX ining mga kapitan ay pinatawag yan ni kag pinang isa-isa nga pinang pitik ang dulunggan kag pinang lusi sa hita. Inom ka man, klinika details pa marikag may tisi. Kontra balatian high blood, hypertension, diabetes, cancer, katulad abis ang sarcoma cancer, brain cancer, inang lung cancer, cervical cancer, kag ang pinaka-the best get para sa mga lalaki ang prostate cancer. Pinaka-the best in mga K5 nga tagan na to sang pagtamod. Di kay nga ang prostate cancer ni medyo dugay ka pa mapatay pero tiga inantos kay mo yung kalawi kag kon pananglitan nga why kay mo sang prostate cancer magalawi kabuhi mo pareho sa kay Senator Enrile. Nantabla si Enrile bla igo siya mapatay mga K5 edad niya pila 101 K5 Andre gaw gatulog lang 101 edad ni Enrile. Health conscious to sa mong mahilig to sa mag-inom mga K5 sa mga food supplement. Mahilig to sa mag-inom sa mga food supplement kag mahilig siya magkaon-utan. So amo na kinanglano naton para magapabilin nga healthy lawas ta hindi magtubo cancer sa lawas ta. Inom kita sang Klinika DTX 500 kag Mighty C mga K5. Ang Klinika DTX 500 nga kinanglanon tani superior untay antioxidant ni siya. Ini siya ang puno sang anti-carcinogenic properties. Mga K5 agud nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas ta. Mataas kang masaligan ng potency sa flavonoids kag polyphenols. Mga K5 nga halin sa sugar cane extract sang DTX 500 bato sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman mga K5 isa ini ka alkaline nga vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa inang nagapakusog sa ato sini nga immune system capabilities agod nga patyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. So hindi nyo na pahulatapa nga magtubo ang mga bukol sa lawas ta proteksyonan aton kaugalingon Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Kapamangkot kung sa diin mabakal nga mga mga klinika di alternatibo center naton. Ari mga K5 sa mga taga Pasay City kagabi mi namangkot kun diin dapit sa may Pasay City. Ara na siya dira sa may dalan sang Salvacion Salvacion Street corner Panis. Corner A Panis, Salvacion Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Ara na da, sa may Cosmart sa Banwa sang Kalinog, mayara man tada nga Klinika de Alternatibo. Then dira sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa sang Miagao, pwede man kamo nagkabakal. Kag diri sa Iloilo City, ari dira sa may dalan sang Ilopes sa may kilid sang Robinson's Haro sa tupad lang gid sang St. Robert's International College mga K5. Sa gate siya dapit na kilid sa may tuong nga side kon halin ka mga K5 sa may tuon nimo nga side kon halin ka sa Haro. Plaza mga K5 no? Ara da ang Klinika de Alternatibo Medicinan Wellness Center. Bakal kamo da mga K5 ti kinahanglan pabili na ato sining lawas nga mangin healthy para nga mapariyos kita sa kay Senator Enrile nga napatay siya pro edad niya 101. Kapay pa makalaboy kita ya 102 para nga makakuha kita sang record mga K5.
Klinika DTX 500 kag Mighty C, bakla kag adlaw-adlaw naton nga pagaimnon para magapabilin nga maayo ang aton panglawason. Alas 8:32. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa Kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga. Oras aton karon nakalabor kita sa 70 minutes or 70 minutes. Ilan tao kung 70 viewers.
42 minutes after 8 o'clock in the evening. Mga ka-K5 diri sa ato sila nga pagpangaraga, dali lang check naton latest weather report sa nagikan sa ato sila nga Pag-asa Iloilo. Check nato ato sila nga weather forecaster o po kay Engineer Ferds Rubin sa Pag-asa Iloilo. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes sir, may gabi sa ating mga tekpalmati. Sa latest analysis natin, ang bagyo natin ginamonitor, yung bagyong Vibrana, na sa kadagatan sa Jabo nga Agusan del Norte. Ang ining bagyo may dalahangin nga 45 km per hour malapit sa sentro, kapag maglusugas kanya, posible maglabiot sa 70 km per hour. West-northwest ang hulag sini sa Kadasigon nga 25 km per hour. Sa latest analysis natin, ang iningawag posible maglabay sa Western Visayas, sa buwas nga adlaw, buwas nga aga, din posible siya magwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility by Huwebes nga adlaw. Nilalauman naton sa Western Visayas, generally magalubong na kalangsan, may posibilidad sa mga laksa-laksa ng mga pag-ulan, pangilas po nag-uob, kag mga occasional nga magbadlos ang hangin, dala sa bagyong Barbana. Lapas ko nga hangin, halitamihan ang silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas, sa diin mabasko nga gabalod aton mga kadagatan. May ara kita sa karon naka-issue gyapon nga tropical cyclone wind signal number 1 sa bilog nga Western Visayas. Ipagisuhan din nato ng mga pumuluyo o tagtalam sa mga coastal communities, sa mga coastal barangays nga maghalong likuan na ng paglagi sa kadagatan sa mga glagbay nga baro sa bangka. Bagos peligro ang hazard nga talas ang kusog nga huyos sa hangin kag ko ng mga pagbulog. Pasingaton pala ito tungkol 30 degrees centigrado. Adlaw nagtunod alas 5:24 sang hapon, butlak buwas alas 5:49 sang kagahon. Amo niya itong latest weather update, Talindris Pag-asa Iloilo, Ferds Rubin, magiging salamat. Hello, Engineer Ferds. Yes, sir. Subong sa kagahapon na low pressure area, tapos within 24 hours nag-develop siya sa isa ka bagyong ginhingalanan na sa kay Verbana. And ang tinerya diri sa Pilipinas, no, base diri sa inyo sila nga pag-track, no, sa intensity forecast sa tropical depression niya, makita nga magapabilin siya, magatinerya ni siya halin subong Lunes, Martes, Miyerkules kag magagwa, may posibilidad, no, nga magagwa na siya sa Pilipinas mga Huwebes, no, nga adlaw. But silingon nga ini nga may adlaw kay ang informasyon nga track niya daw malabay gid sa may Western Visayas. Ang iya nga hangin ni Engineer Ferds, may tsansa nga makatumba kahoy kag makapaguba sa mga pamalay? Minimal threat ni iya nga hangin kay signal number 1 na ni siya. I see. Okay. So, buhat silingon, tropical depression or typhoon category, hindi naman kagway naman tsansa nga maging isa siya ka super typhoon. Yes, sir. Gano'n lang taon na ito nga sa mag-posible nang siya mag-aging isa ka tropical depression category. And ang sini nga madulot sa aton kung maglabay sa Western Visayas, amo ang mabunok nga ulan inang Engineer Ferds. Yes, sir. Significant rainfall. Okay. So, sa gihapon, bisan maglabay ni sa aton diri sa may Western Visayas area, hindi tayo mabatsagan gid ang masyado kabaskog nga hangin, no, yung pero sige-sige lang galing nga ulan. Yes sir, compared mo sa bagyong Uwan kag bagyong Pino, mas mahina ning hangin na kumpara sa duwa to ka bagyo. Okay, so ulan ang aton nga balantayan, baha, no, kag mga landslide. Yes sir. Okay. With that, Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Thank you so much and mayong gabi sa liwat. Thank you, sir. Liwat, may gabi sa K5 News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Nabatian magka K5 latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo po sa Engineer Ferds Rubin ato sila nga weather forecaster sa Pag-asa Iloilo. Muna sa mga K5 no bati sang kagahapon pala nga daan ginahambalan tanan kamo nga panglaban na kamo daan tudo-tudo. Damo mga lago nyo kay nga Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Magapabilin nga maulanon aton tiempo, most especially kay diri gid siya malabay sa tunga-tunga sang Western Visayas. Makita naton sa track niya mga ka-K5 no, sa tracking sang sining bagyo
although nga ti tropical depression, mga ka-K5, why siya sang may madalang pertig man kabaskog nga hangin. Pero ang iya sini nga dala mo ang galom ulan, mga ka-K5. So maagi isa sa bilog nga area sang Western Visayas. So halin dito sa Mindanao, pakadto mga ka-K5 sa Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas hasta laboting ang Panay Island, diretso mga ka-K5 malabayan niya pang Palawan. Amo ni nga mga lugar ang labayan niya antes siya maglabot sa November 29, mga ka-K5, Sabado, gwa na sa SAPAR, sa Philippine Area of Responsibility, mga pizza 26 o 27 kag 28, mga ka-K5, magwa na sa Philippine Area of Responsibility, November 28, November 27, mga ka-K5, no? And ti ang November, November 26, 25, no, kag buwas na Martes, Miyerkules, subong Lunes sige-siging ulan, Lunes pagka Martes sige ulan, Huwebes so mo na balantayan naton mga kauturan naton ga start sa makidit sang suba, no, plagyo ng modan kay ti basi pamalang ang ginatawag naton mga K5 nga inang pag-evacuate naton mas temprano bla kung makita naton nga kadala tubig sa mga kilis sa suba tapos balay taras kilis sa suba halin na ka mga daan para nga hindi ka mo maanod kag madisgrasya mayo na nga bisan maanod balay nyo da importante ang kabuhi hindi madula ha kaya ang kabuhi tay isa lang hindi na mabalik mga ka-K5 mabalik man na kung may ara gid man sang kamatuuran nga reincarnation hindi bla K5 Andre so kung may reincarnation timbalik sa so, no, base ako, kung kaysa ako, ko pati kung may reincarnation, kaya pa bandre mo. Kung kaysa, may time, kung kaysa lang, gasulas pin, daw nakakadto naman ko nga lugar ni. Isang una, daw nakadtoan ko naman nga lugar ni. Hindi bala kaya pa bandre, gabo na, no? Kabalik sa imo, bala pimisano, nakakadto naman ko na di, subong kadto naman ko liwa. So, silingon, base isang previous nga, kwani, nga lawas ang isudlan sa espiritu mo. Kasi nakakadto na sa lugar nga na, tapos nagbalik ka naman tuliwat, kaya ikaw naman ang gadala sang lawas mo sa espiritu nga na, sunod sa lawas mo. O, hindi bala? Wala, sige kung may reincarnation, ti balik kay, pero kung wala reincarnation, ti kasi kung kung reincarnation kay 500 may ara kung kaysa ng imo nga espiritu gasulod sa sapat kay 500 no hindi na ka magkantos tanga kay dasig si imo patay nga sa pagkadamo-damo sa mga sapat nga ang tanga ya palat yun gidya kay 500 no nga makita sa tao yang tanga ginalasak kay dayon Way mo sang tanga. Way mo na gani ga pasilabot sa aton. Gani kay katagid ko baho gidya bla. Damo-damo sang sapat kay 500 nga ang tanga kung makita mo ginapatay mo dayon. Ano rason mi kay 500 kay way magani nagapasilabot sa aton di bla. Gani kay ko laway kay tsura yan. Tapos nagabaho pa. Ay, Maria Yunis. Wala, sige yan. Gadalom istoryahan ta. Dire-check na ito. May K5 report kay informasyon na nagikan sa kay K5 Kim Kaloyo. May kangta na K5 sa sining bomb threat. No? May nadakpa na nga ito sining mga pulis nga isa sa mga nag-bomb threat. Muna palaptas ang bomb threat mga K5. Ito sa may banwas ang uton. May mga ebidensya na ko ng IPPO parte sinidre pero ti galing amo na gani ang balya sila nga ti gin kuan ko man gin copy paste ko malang na mo silingon kun may nag copy paste mo silingon ti kuan siya hindi sa original mo silingon pirated lang siya lang ya ang manog kuan kon sa mga kuan pa bala impersonator hindi bla bla may ara gid nga original so pamangkot sinong original original dagin man ni sabla kay may ara kuno nga ebidensya check naton latest report informasyon nagikan sa kay K5 kag mga follow up sa kay K5 Kim Kaloyo. K5 Kim sa kampiyon nga report standby. K5 News FM kampiyon report. Nakulbaan ka kay 5 June. Amo ni karon ang nabatyagan sa sining 19 anyos nga dispatcher ni siya sang tricycle Black kay 5 June. Kay isa man no ka content ka
sa social media. Matapos nga natukiban o kung natumod nga siya niyang nagpadala sang sining mga mensahe kay K5 John sa Uton National High School. Pero based diri sa kapulisan kag mismo man no sa aton sining nga pag-istorya diri sa 19 years old nga tawgon na naton kay alias Nonoy nga ang Uton National High School gid lamang ang iya sini nga ginpadalaan. Kay based man gani sa information nga gin-copy lang sa social media, gin-paste kag ginpadala sa Uton National High School nga Facebook page kay K5 John. Pero accordingly, paano bala natumod ang ining tawag na 19 years old K5 John Bale asang tawag na no asang November 21 Biyernes amo to nga time nakabaton sang bomb threat ang Uton National High School. Bali siya ginako ya nga siya ang nagpadala sa tong mensahe wherein based man diri sa kapulisan naton isa lang ka school ang ginpadalaan niya ug galing anom ka similar messages kay K5 John for the same school which is Uton National High School. According man diri sa aton sini nga kapulisan and to alias Nonoy nga ang gingamit yang nga account is ang deactivated na nga account nga gin retrieve no ang deactivated account sa iya sini nga magulang nga 20 years old. The word na mo siya nga naupod-upod yaman sa ila sini nga puloy-an ka K5 John. Para nating alaman ni gani ang ining magulang niya nga babaye nga may nagpadulong dito nga pulis sa ila nga accordingly kay ang account kay 5 John nga sa tawag na second account kay bala kumbaga ang pangalan niya man kag may mga information man regarding sa iya kay 5 John ug galing tingala siya dugaya na nga wala ginagamit mga pila naman ka tuig ug galing sa ulihi nag-ako ang ining 19 years old nga siya ang naggamit sang account kag siya ang nagpadala sang mensahe kaya accordingly ang daan ni kuno nga cellphone sa iyang magulang ara sa iya nga ginagamit ya wherein dito na retrieve yan no ang ining social media account gani kay K5 John ipamangkot naton may kaaking bada siya sa school ang balya wala man ang balya pa gani kay medyo inconsistent lang yan sa nga statement may statement siya kung kaisa nga balya mo sa halin sa amo nga page pagkadugay-dugay lain naman nga page sa K5 John sa pagkadugay-dugay mambal siya nga hindi ya tuhod pagkadugay-dugay malon niya naman nga napindutan niya lang kay 5 John no accidentally pero according diri sa iya nagambal man ni siya nga lango-lango kag wala siya mag-expect na maglabot sa amo nga punto nga dalon siya sa police station kay 5 John. I see. Sinong nagdala sa iyang magulang yaman to nga naggamit sang nga gingamitan niya sang second account sa magulang niya mo to nagdala sa iyang police station? Yes, kay 5 John no. Kay gusto man nga ti isang magulang niya nga ma-clear man malang iya sini nga pangalan. Yes. Kay considering iya account mo kay na-trace ni siya pinagi man sa sining account kag sa number bala no nga na-link sa sining social media kay dabla magamit maghimo katar mag-create sang Facebook it's either magamit ikaw sang email o kung magamit ikaw sang mobile number. So nagamit ni siya sang mobile number which is rehistrado sa iya. Nakarehistro sa ngalan sa magulang niya. Okay. Now, ang hambal niya nga copy-paste siya lang tapos ilisan sang mga tinaga, ilabi na gid sang lugar, ilabi na ang school, no? Nga amo ang padala niya sang bomb threat nga ini. Sino gipadala niya sang bomb threat siya specifically? Classmate, friend nga kilala ya nga mga nag-eskwela dira sa may Uton National High School? Facebook page kay 5 John kag sa mga comment section. Sang Uton National High School? Yes. Okay. So, ang iyang rason, kuan man lang joke lang kung hampang-hampang lang ang iya? May rason siya kay 5 John kay medyo inconsistent sabi mo unay nga ramba lango-lango ya lang kay 5 John. Pero ang ikaduhaya nga excuse ang baliya gin-paste ya sa amo na nga comment section or amo na nga page wala siya maglaom nga mapindutan niya kay 5 John. Kuan na ya inang hindi na ya inang rason siguro sa dok malabag na ya. Way malaom nga pindutan man kaya napindot mo na way pang laom nga napindutan mo. Ano bo sino aksidente?
Amo na? Nakakipag John. O galing Aksidente medyo nga na- inconsistent ang iya nga mga statement. Aksidente ko, no? Wala kung may diferensya siya. O kung kay medyo budlay siya, istoryahon mo. Kay ano siya bala kakipag John, medyo punga siya. Ang iya sininga panghambal kan based man rin sa magulang niya medyo hindi sa stable in terms of paminsaron pero in stock na to nang sininga social media kay 5 John makit ano man bala no nga medyo jolly man siya makadil man siya tawag na no maka-interact man siya sa iba niya may mga friends man siya nga gina ulo istorya kag gina upod siya nga mga vlogs which is kalabanan drama, acting, kag ang saot-saot kay 5 John sa social media. Damo man sa followers. Mga over 58,000 na tanan kay 5 John. Buti, damo na no? Sa isa ka ordinaryo nga tao nga hindi makita sa butsi nang hindi siya bariya sikat, no? Mag-amon na kadamo, butsi ningon kuan na damo na sa followers, butsi ningon mayo sa maghimo sang kuan sang iyang ano pa no siya na gani? Content kay 5 John. O galing may iban siya nga content nga ginakawat ya lang ba sa mga idol ya nga mga vloggers nga gina-repost lang kay 5 John. Tibot silingon kabalo sa paano ka magambal abi nga hindi mayo ya pamisaron sila kabalo gani sa magkawat sang inang mga post sang iban nga mga vloggers ka ginabutang niya sa iya. Idol ya tong nag-viral sa iya nga page si Bugris. Idol ya to? Idol ya si Madam Bugris. Idol ya si Kwan, hindi yaman idol yaman si Kwan, base kun idol yaman to tong naglamon ka gasolina kaghabon. K5. Kalinog na to. Magdrama-drama na mga estilo ya sa nga vlogging kag kabalo sa magdrama-drama? Kabalo sa magdrama? Magkita mo ng gadab siya kay 5 John, may acting pero ginasunod nila ang tikan sang bakba. Okay. Sige. Mga kuan buli mga inang TikTok nga style okay. So sa imo nga paglantaw kag sa imo nga pagpangusisa sa iya ang ginapanghambal siya gidayhan nagimo sang original o kon may posibilidad nga husto ginhambal niya nga gin copy paste siya lang tapos ipadala lang way sa mag-away magabot sa punto nga nabalaan sang ulihi nga nakapuhag na sa gali sang tawo kay 5 Kim. Sa aton pagtanaw kay 5 John possibly nga may iban pagid nga original kay 5 John na nagpadala sang sining mensahe ang ilan niya copycat na lang or nakisakay na lang sila sa trend kay 5 John kaya ang balya nakitaan niya ko no nag-viral sa social media. That is why na attract man bilang sining attention considering nga content creator siya or vlogger. Usually ang mga viral post nagaka-hook sa baladra kay 5 John and may tendency nga ginasunod ya. Amo ning problema sa social media mong kay bisan sin-o lang abi makakuan mong maka-post bala kung ano lang gusto yang i-post bla, i-post siya gid kag makapinagusto na sa kung anong i-post nila bla. Inang wala gaagi sa screening pero sa aton bla ngati ara kita ya sa inang media gid nga pure nga kung magtipon kita ya sang balita ang tanan-tanan ginatipon ta pagkatapos ginasala ta. Pag refine naton, pagsala naton ang mga hindi insakto nga mga balita ginahaboy ta. Tapos ang tutuon nga balita mo ginabalita ta. Ang ilan niya pag gusto na ko nanoda, that's why nga nagalulutaw ka nagaguluwa ang fake news. Kay 5 Kim? Amo gid kay 5 John kay syempre considering subong anyone no bisan sin-ola nga bisan yan yung mga elementary high school pwede ka post kay 5 John mo. Tapos considering nga may AI pagid subong damo bisan nga ni itsura mo ka kay 5 John ako nabi ikaw ang gatikab or ikaw ang gahambal pero lain ang ginahambal mo pwede na gid na mahimo abi subong that is why nga medyo tawag na no do ang social media subong do medyo uncontrolled na bala no sang platform man mismo kay despite nga mayara na sila sang mga for example mga self-harm may mga guidelines sila ka kay 5 John pero hindi tanan ma-filter nila. Okay. So anong plano sa aton nga mga pulis? Filean sa kaso? Pa-subton gid?
Yes, kay 5 John, natala na ini siya nga pasakaan no sa kaso regarding diri no sa bomb joke law naton Blower in ang maximum nga pwede yan ni prisuhan kay 5 John pwede maglabot no sa 5 ka tuig kag depende man niya sa piskal kung pilang multa, pero based rin sa aton sa nga information under this presidential decree kay 5 John, posible man no maglabot sa 40,000 pesos ang multa. Te subong te didto to siya anay kapag hari naton kay na ongoing to ya ang questioning sa iya kag ang pag-usisa no sa aton sa nga kapulisan. We don't know lang kung natigayon to siya nga nagpirma gid man niya sang affidavit balaya kay 5 John didto no sa may Oton Municipal Police Station. Pero based man diriya sa aton sa nga kapulisan nga may sa iban paglit bala do nga nagapadala sa sining mga bomb threat, may siyam na sila ka mga mobile numbers nga na-link sa mga social media accounts nga ginagamit sa pagpadala sang bomb threats nga na-track na nila kay 5 John or na-trace na nila. O galing, they cannot determine kung pila ka tawo ang nagagamit sang siyam nga ni na mobile number kay 5 John. Pero ang sure lang nila is na-trace na nila ang ining siyam ka mobile number kag iban nakilalaan na kay 5 John. According man gani kay Police Colonel Bayani Rasalan nga pila na gid lamang kadlaw no madakpan na gid ni sila yatanan kay 5 John amat-amat. So din actually medyo naglaylo na gani subong no ang aton sining mga nabaton balang mga pagpamahog kay considering nga ang mga ginmando kalabanan sa mga LGU nga mga pages amo no nga tawag na nga i-deactivate or ang messages bala kay 5 John hindi gilayon kabaton. That is why nga probably wala naman sang padalaan ang ining nagapadala sang bomb threat amo man no sa mga schools naton kay 5 John. Pero this time lang no para makuhaan sang dugang diri nga information pamatian naton si Police Colonel Bayani Rasalan ang direktor sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO. Gabi po sa ating mga televiewers no. Itong incident ito ng bomb threat no that was happened last November 21 at ang Friday. Ito yung ang sinendan dito ay ang Oton National High School. So for the information of the people of Iloilo Province, mayroon na tayong 28 bomb threats. And isa dito ay nangyari dito sa Oton National High School, particularly in the municipality of Oton. So with the series of meetings and coordinations with the anti-cybercrime group and to the local government headed by our provincial governor, nag-create siya ng isang emergency meeting wherein natindan ito ng lahat ng law enforcement agencies na makakatulong dito in combating itong hoax o tinatawag nating anti-bomb joke law, itong PD 1727. So with that, ang ating cybercrime in coordination with the NTC, naka-identify tayo ng mga numbers, naka-identify tayo ng mga messenger accounts and Facebook numbers na sila yung responsible in sending itong tinatawag natin na bomb joke. So ito nga, during the investigations conducted by our chief of the Ipo Police here in Oton, and with the number na Facebook account na nalaman natin, that led to the identification of the suspect. Bali isang school lang sir yung pinadalhan ng suspect natin na nandito ngayon? So far with the 28 incident, no, yung identity nitong sender na to ay dito lang sa Oton Municipality po sir. Once lang siya sir nagpadala? Actually, once na nagpadala pero mayroon siyang 6 na message. Yes. Paano niya ito ginawa sir? May pinaka-paste lang po yung message, nakisakay lang siya or siya mismo yung sir yung nag-formulate? According to him mayroon siyang nakitang, kasi itong suspect natin ay isang vlogger kasi at magaling din sa computer.
So sa kaka-explore niya sa web, nakita niya yung isang post ng bomb threat na that was happened in Calino. Then pinalitan niya ng Calino, no? Yes, sir. Pinalitan lang niya yung school, na pangalan ng school, then ginawa niya sa Uton. Okay. So bali sir, itong arrestan natin din is sa Uton National High School ang pinadalhan niya ng bomb threat? So far with the result of the investigations. K5 Kim? Nabatian ka K5 John si Police Colonel Bayan Rasalan ang direktor sang IPPO. This time pamatian naman nato no ang malipot man nga interview diri kay alias Nonoy. Amo ni siya no ang nagpadala sang siring mensahe ukon pagpamahog sa Uton National High School. Yari si alias Nonoy sang aton siring ma-interview. Nagpadala ka sang bomb threat sa Uton National High School. Yung mga bata ko, tignan ko kung may kasi may tao naman ako na may mga Nga na-obra mo to? Para mag-viral? Nakita mo nag-viral dun sunod mo? Copy-paste mo na? Okay. Pero ang account na gingamit mo, may sumugin mo? Dugay na rin nga-activate or 2021 pa? So saan mo siya liwat na gingamit? 21. Tapos ginagamit mo na siya hasta? Kay? Kay Mana ang mugid na account. Paano mo na pala yung Facebook, yung password? Number lang. Pagka number, malagin mo na dayon. Naka-auto login sa imo nga ang nasa post. Okay. So, pag-send mo to, di mo ginkuha ang ginamit mo nga pag-send sa Uton National High School. Naginkuhaan ka? Nabutaw lang? Sa diin nga page or diin nga ano ba lang diin mo ginkuha page or diin sa Facebook mo nakuha ang abo na nga message ikaw lang ito naging mo ang banila kung noon sa kanilo mo ito ginkuha lagin ka pa page ha? Dumagin tawag man ikaw kayo na nga page ang ano ginkuha mo sa media oo lang K5 John. Nabatian si alias Nonoy. Ambot kung maintindihan nyo man gawa na medyo mambulabudlay gawa. Maintindihan man na. Nga hambal yan, gin kopya ko lang to ya. Tapos niya gin kwa ang account ni Manang niya. Amo tong gingamit niya. Yes, K5 John. So, pursige sang aton sa pulis, pursigihon nilang pag-file sang kaso sa iya, bangod sini. Kay may isa sa mga nakapuhag sa mga pumuluyo, ilabi na gid sa mga estudyante sang Uton National High School, K5 Kim. Yes, K5 John, no, considering nga since may ara kita sang layi or kasuguan regarding the rate, despite kung ano man ang iya sining intention, kung ano man ang iya rason ka K5 John, ila na ni no nga wala na sa bearing mala no since nga hambaga ni naton nga ignorance of the law excuses no one pero sa iya nga wala siya nag-expect nga maglabot sa punto nga dalon siya or dalon siya dira no i-custody siya dira kag question mon sa aton sa nga kapulisan natala na ini siya no nga pasakaan sang kaso nga paglapas diriya sa Presidential Decree number 1727 o kun ining bomb joke law ka K5 June. According diri kay Colonel Rasalan nga leksyon man ni sa iban pagidra nga may tuyo o kung nakahimo man sini nga as early as now magsungka na sila or mag-surrender mag-ako na dira sa kapulisan kay kung hindi matrace man sa gihapon kag padulungan or arestuhon sa ilang puluyan kay 5 John. Okay, sige. So magluwas na
may siyam pagid sila ka mga account karon nga ginala sunod no ilabi na gid ang mga numbers nga ini nga nagapakita nga amo man ini ang mga nagamit sang mga account nga ini agod nga magpadalaman sang bounce threat sa iban pagid nga mga ka-eskwelahan sa mga kabanuhanan diri sa probinsya sang Iloilo. Yes, K5 John. Okay. Sige. By the way, ginatamyaw lang natin dara si Tita Rena Mapa, kay Ma'am Veronica, kay Ma'am Maymay, kag Ma'am kay dara sa mga dekamay, sa Rizalapos. Ginagdaka nila to K5 John, itaan ka na kuno nila talaba. Wow, ate, sige, sano? Ambal nila to Webes mo. Sa Amot Webes? ko na to okasyon sa Webes. Webes, sa dinta, sano ta makatutuod to? Amang koton daliwat be. Sige. Pero itaan ka no nila to talaba. Yang tambok gid nga talaba ha, inang basa-basa gibla. Kampiyon gid man basta-basa. Makabatya ko yung makabati ko sang talabaya gid talagnak laway kung daan basta talabaya. Namin na magkinamot ka kay 5 John. Yes, May sinamak. May ginasaw-sawan ka nga sinamak, hindi gani butang ang kwan blang gusto ko ya, hindi ko gusto sang sinamak ng kwan blang ng suha. Tapos butangan ko sang gamay nga patis. Kag butangan ko sang ikuanan dunutan ko sang kutitot nga katumbal. Maria ihunis ti grapon kada sausaw mo, galalasik laway mo. Isa ka banihado nga kanon kulang pa mo. Bagilog mo nga kaon nga tinigab gani kay Pam John. Tapos ang i-partner mo na sa iya, bimo ko nano nga sampat nga na sa iya da, bimo ko nano nami i-partner nga sudan. Ano kay 5 John? Sinugba nga baboy. Namo ada sinugba nga baboy kay Tita Renz. Kag ang nami nga sinugba nga baboy inang wala gin marinate bala, gin asinan lang na nang parehas bala sa ngaton nga pangluto sa diyon. Ngayon ang ginapahapa lang sa bagab lang nga ginaburi-budal lang asin kag pahapon sa bagab la hindi kinanglan nga i-marinate mo pa. Magpabaybay ka pala nahan. Ay sus Maria, sus mo. Bao daga talagnak laway ko subungaw. Sige kay 5 Jason, hindi ka relate ka. Ano ka mga pagkaon nga na kay galalay na ganito hodyan wala pa kakaon. Abi kay sign of aging na nga kay 5 Jason, sign of aging na man nga. Sobra-sobra sa imo magamit sang tuhod mo. Grabe ka luhod ni Guro Yesong una mo. Na mahilig mo ilang tawa nga bisan hindi kinanglanon nga magamit sang tuhod ginagamitan mo tuhod lang tawa kundi. Umipikto. Sa dason gani hindi ka magluhod. Kung kaysa huligda ka man o hapa-hapa ka man. Abi ko matihin. Ay kalain. Okay, sige Dala kay Mami Immaculate kag kay Sir Cliff Acosta pamati madras sa may distrito sang La Paz. Opo diri sa patrol si K5 Jason Talaron hindi nga mga balita kag impormasyon ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio. Inom ka mo ha mga K5 especially subong nga tigululan kag may bagyo na nga daan prone kita or usod ring sakit nga trangkaso sipon nilanat kag iban pagid nga sakit. Proteksyonan ang aton siri nga immune system batok sa virus o kon bakterya. Mag-inom ka mo sa D3 Bio. Sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Itangoy. Upod sa patrol liwat, si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Mga ka-K5, sa ato sila nga pagpanumbalik, standby ka mo balik ko na to report yung informasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan, latest balita, parte sa sa DSWD, nang latest to, nang natabo sa investigasyon sa ato sining DSWD. Kalakip na report nagikan kay K5 Alex Escalante, nagikan mga K5 sa Provincial Capitol, kag mga balita managikan kay K5 Karen Badilla. Sa ato sila nga pagpanbalik ang mga balita inobatan ng builog na ginadulong sa inyo sa kalungasang klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Sa ato nga mga tagpalamati kinanglan nato nga mag-inom na sa D3 Bio kontra viral and bacterial infection. Mga ka-K5 sipon hilanat ubot rang kaso kay iban pa nga mga balatian. Nagabulig manin siya para sa manaming nga sirkulasyon sa ato nga dugo. Mga ka-K5, ang klinika D3 Bio isa ini ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil. Mga ka-K5,
kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural nga antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Kag ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang aton nga lawas into monoglyceride. Sa nadiri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo ka pinakakusog nga natural microbial sa aton nga kalikasan. Pinapanami man sang D3 Bio through MCT ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas, which is ang vitamin K maka K5 isa ini siya ka fat-soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding upang dugo ko na dingge ka na. Hindi lang. So gani sa ato sining mga pinalangga nga mga tagpanamati wala labot sina. Ginapanami pagid sang D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod malikaw ang lawas nato sa bleeding ko na impiktar ka na sang dingge. Ano pag ginaulat nyo? Mga ka-K5, inom kita sang Klinika D3 Bio na superfood supplement para lawi kita sa dingge. Mga ka-K5, kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 9:18. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinanganapin ng kape sa tango. Bisan inon mo na away pa na maaw sa agay di magkakto si Putsan. At siyempre ni Aramansan, Mighty C! Sigod na! Tapor, one, hindi ka makatulog ka na ito, ha? Hindi ka na matulog ka na. 1, 2, 3, lang! Ismail Balis ka konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Kagabi. Wow, kagabi. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo.
DTX Coffee Mix. Alright, mga kapigilala na dito sa mga kampiyon. And of course, para tumakas sa kampiyon ng istasyon, Radio Bandera sa Kuna, sa buong K5 na sila. Kayo mga radyo! And of course, ang bunga sa imo magloko-loko. Mayroon sa 100. Aba po. Kung na yung ikakwarta. 200. 300. Wow, bunga. Tapos sa mana ko, mana. 400. Wow. 500. 600. Grabe. 800 plus. Salamat sa K5 News FM. Tandaan niyo mga staff. I love you, K5 News FM! Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB. Ka K5 Kalingawan sa barangay. Sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad oras sa aton karon nakalabot kita sa 24 minutos na kaligad sa alas 9. Ang mga balita ngayon mabatian ang buylogman nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix ga kafe kana ga detox ka pa. Mga bago la tapos panyapon da gusto nyo matunawan dayon. Inom na kita sang klinika DTX Coffee Mix may ari ini nga mga natural nga mga sangkap mga ka-K5 nga nagabulig para sa ikayong lawas naton. Hindi kay siling makakuan pa kita dugang pa problema sa lawas. Ta nagapa namin kay gagakape ka naga-detox ka pang nami pagid. Sa ka-K5 kay may ara siya sang inang chia seeds extract powder nga nagabulig para sa aton good digestion. Kag nagapa nami mga ka-K5 sa ato siling nga pagpamuhin or ginatawag naton nga contra constipation. May ara siya nga ampalaya leaves extract powder nga nagabulig naman ini mga ka-K5 para sa panami sa kagpag-control sa aton nga blood sugar level para kontra diabetes. And ang pinaka-the best diri kay may ara siya nga sugarcane extract powder na nagabulig naman ini para sa pag-detox sa atong lawas bangon kay puno ini sang antioxidant. Klinika DTX Coffee Mix ga kafe ka na ga detox ka pa. Check nato na mga balita kay impormasyon mga K5 upod kita sa kay K5 Karen Badilla. Kini may kantanan sa report ng mga malapit tungas milyon nga balor sang illegal nga droga dakop sa isa ka number 1 nga barangay Kagawad, sa isa ka barangay sa Banwa sang Haniway sa ginihiwat nga drug buy bust operation. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June arestado ang number 1 Kagawad matapos nga nabaklan sang suspected shabu sa drug buy bust operation sang Haniway Municipal Police Station K5 June kag Provincial Drug Enforcement Unit sa Barangay Aquino, Nobleza West alas 10 ni kaina sang aga Nobyembre 24. Ang ining subject person ginkilala lamang nga si alias Ambok Doronilia, 52 anyos, high value individual kag residente sang amuman nga lugar K5 June no. Kag suno diri kay Police Captain Marlon Perez ang hepe sang Haniway Municipal Police Station nga nabaklan ang kagawad sang isa ka sachet
sang suspected shabu gamit ya ang 17,000 pesos nga by bust money. Kagdugang nga nakuha sa subject person ang 3 pagid ka sachet sang suspected shabu nga may kabugaton tanan nga 65 grams kag may balor nga 442,800 pesos kay 5 June. Kag according diri sa hepe nga ang ining subject person anay drug surrendery ini sang 2016 kag nakagraduate pagid ini siya kay 5 June sa rehabilitation. Ugaling nakabaton sang information ang aton nga kapulisan sa Haniway nga liwat nga nagduso sa illegal drugs ining kagawad kay 5 June no. Kag sang pagpungko bilang hepe ni Captain Perez sa Haniway sang September gilayon yan nga gin monitor sang kapinduha ka bulan antes nila nga nadakpan kainaya sang aga kay 5 June. Kag sa subong nakahunong na sa Haniway Municipal Police Station ang subject person kag pasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, dugang naton nga mga balita lokal na magsakay ka K5 Alex Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capital. May kang tanan sa report nga mga 50 milyones no nga inog hatag diri sa aton sa may probinsya sa Iloilo ginaistoryahan pa kuno. Yari mga detalye sa mga balita upod kita or ning budget no. Para sa halin sa Office of the President para sa manapektuhan sang bagyong Tino diri sa syudad o sa may probinsya sang Iloilo daw ginaistoryahan na subong no. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Kay 5 June, ginaistoryahan pa subong sang Iloilo Provincial Government ang pagtunga sang 50 million pesos nga budget gikan sa Office of the President para sa mga naapektuhan sang Bagyo Tino diri sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Provincial Disaster Reduction and Management Office kon PDRMO Head Retired Colonel Cornelio Salinas, wala pa gid ma-finalize ang plano sang provincial government sa natalana nga distribution sang amo nga financial aid bangod nga ginatumod pa sang ang mga lubos nga naapektuhan nga mga pumuluyo o kon mga pamilya sang nakaligad nga bagyo. Madumduman nga sang nagligad nga semana una naman nga ginpahayag no ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga target nila nga ma-finalize ang plano sa subong nga semana agud nga ini ang gilayon nga mapanghatag na sa mga naapektuhan nga mga pumuluyo sa probinsya. Madumduman nga nagpatigayon sang pagsinapol subong nga adlaw ang Iloilo Provincial Disaster Reduction and Management Office agud nga matumod sa husto ang mga pumuluyo kag pamilya nga lubos nga naapektuhan sang Bagyo Tino. Wala pa man no kay 5 June sang hibalo ang PDRMO kung bala pila ang ihatag sa mga pumuluyo nga apektado sang bagyo. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Shout out na ato sining mga followers mga ka-K5 no. Now nato ng mga followers naton sa K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page sa kay Rowena Rose Carcasuna. Good evening K5 John watching from Hinubaan, Negros Occidental. Shout out lang dira sa akon nga pamilya sa Barangay Kubay. Kay Binja Storias, good evening sa NSRAI Riders. Sa kay Susan P. Siscar, thank you for watching. Shout out man. Sa kay Lori Abadonio de la Cruz. May gabi kay 5 John kasi tanan ng mga tagpalamati. God bless us all. Sa kay Ana Habibti Hinitapal o kon Lapating. May gabi na. Zeb Pinida.
Mayang gabi, Sir John. Shout out sa kay Maymay Delecana Gomez. Kay Mek Im Pradilla. Good evening, Sir John, and to all watching from Suok. Suok ni din, Mandurya ko naribalo. Rhea Capanas, good evening. Jenny Halyorina, good evening, Idol John. Tune in lang ko dia. Okay. Sa kay Benji Astorias, sa kay Rose Simpas, sa kay Nori Laho, ati kay Kagawad na sa kon si tatay subong kurog na siya. Mugid. Sa kay Nori Laho, kung si tatay, sir, hambalya kong adik ka, kalimti nyo nati kay wala sila kalimot ti maano siya kay kadako na ang buligya wala man may nagbago kundi Diyos lang ang bahala. Gerson Lumpig or Limpag, good evening. Daniel Beltran Malones, may gabi man sa Malones family dira sa may San Isidro Haro. Kay Maria Lorna Alvarez, good evening, Sir John, watching live sa Camp Godocate. Nice to see you in person, Sir. God bless you sa inyo nga programa. Ay, okay. Nakakita ay kami ni group personal, no? Okay, thank you, ha. Sa kay Daniel Beltran Malones, good evening. Kay Nori Laho, grabe, sir, naglinong gidya bisan adik, grabe kulba nila kay man. Kanami gidyang diskartin tatay. Kita mo bisan pulis nahadlok kay man, nagrespeto sila, di ba? Amo gani. Pero subong pa priso pa lang malam to sa dahig. Mga wala huya, ka mga wala pulos, klase ka mga tao ning gapulungko mo sa gobyerno ta. Ang isa to nga damo sa nabulig diri sa aton sa Pilipinas, pa priso pa nila. Olipan Perley, good evening, Sir John, from San Dionisio, Iloilo. Kay Denden Carpio, may gabi kay 5 John, watching from Danao, Leon. Danao, Leon. RV Chris Casires, good evening man, shout out. Kay inang sino pa? Floriano Olvido, good evening. Kay Hodlo Montana, good evening. Kay Azer AC Albilar, good evening, even watching from Barasan, Pututan, Iloilo. Jenny Ray Simon, good evening man, o kon Jin, no? Sa kay Gerald Barsicas, good evening. Toto Binya, sakto gid sir, amo gid na ang kanta sang Chimpo ni Kuri. Nung duman niya, 70s murong taon niya. Sa kay Dino Takuyan de Loria, idol, panyapunta. Pariyogid na sanda ka gadala motor nga magahot ang butso, mga haluga, tornilyo, ulo da mayong gabi ilang galida sa mga driver sang WVTC sa Tagbak, labi na gid kay Salveron. Okay? Sa ato naman nga mga followers sa June Kapulot News Live nga naka-cross post sa kay Verna Salvilla, good evening. Thank you for watching. Belated happy birthday. Sa kay Lori Abadonio de la Cruz, tama ka gid Idol John. Gina mali lang na nga may hindi husto ang kaisipan para hindi mapriso. Gablag gani binutig. Sa kay Miles Alarcon, Idol hanuta ang mga kawatan. Kay Sani Hotahero, pabig nagsugo sa mga sino paabi ang nagsugo sa mga kapitan, matik na naa, hehehe. Ayun, no? Boy, ito malabot ang aton nga isyo. Buwas! Kaka-K5, ang aton unang nga talakayon, buwas ang parte naman sa AX, ha? Latest ka balita sa AX, mga kaka-K5. Kay Roe Bordillos, good evening, Idol. Ang namuhin sa dapat kumpulon, alimana nga duwak bilog, alimana nga darwak bilog. Sa kay Juna Labs Kapulot, good evening everyone. Mayang gabi ikas. Sa kay Marty Salapantan, mayang gabi man. Kag ang iban, hindi ko pa mabasahan ng mga nagalantaw subong.
Salamat kid kag may gabi sa inyo tanan-tanan. Thank you for watching and please share and follow sa ato sining Facebook page mga ka-K5. Kaya tiyempo din sa ato sining pagpanagad, tiyempo na sa pag-inom sang Extend for Supplement for Men. Extend for Supplement for Men mga ka-K5, may maka kag klabuwas ka nagabulig para sa hatag extra energy sa lawas. Plus nagapanami sang blood circulation mga ka-K5 para nga layo kita sa stroke. Layo kita mga ka-K5 sa inang pag-atake sa korason. Bangod kay nami ang sirkulasyon sa atong dugo, amo ini mga ka-K5 ang madulot sa aton sang Extend for Supplement for Men. Ang pinaka-the best gid kay nagabalik sa huben ang aton performance when it comes to labing-labing ang paghahambalan. Extend for Supplement for Men, produkto sa klinika de alternatibo medisina ni Doc Ramil Oy, mabakal sa tanan nga mga butika kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo, ako na mayo ka K5 June Aluhado Kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5